suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace.
May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 7 minutos na nakaligid sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabinan sang Domingo. Pet sa kadasig lang sa mga inadlaw nato, no? Just in 9 na kita sa bulan sang Disyembre, tuig 2021. And it's, grabe, pila na lang kaadlaw na bilin, Bombo Andrew. 6 days more to go. Kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Paskwa. 6 days na lang gid mga kabinan, no? And we will be celebrating Christmas Day sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo sa mga regapanguna nga mga tupiko. Ang aton niya nga diskusyonan subong nga Domingo, masako-sako ini nga Domingo sa aton tanan sa mga kabombo naton. This morning, episode nga lapit na lang Christmas, pero grabe man itong nagkakalanabo sa United Kingdom. Bombo Andrew, that is why we will be having our Bombo International Correspondent, Sir Ramil Isugon na sa sining pinaka-latest update. Grabe ang pagpanalasa sa ila sang Omicron variant, no? Aton iya nga diskusyonan. May kaupod naton, Bombo Andrew. Yes, Bombo, ito man yung makaupod from Zurich, Switzerland. Ay sa ni ka vaccinologist kag masiling nato Bombo na doktor kag scientist man, no? Kay subuti ang ilan nga sitwasyon dito sa Switzerland. Kaya may mga natun-anis na Bomboan related man sa Omicron variant. But this one is not ni siya Bomboan, no? Nga maka-cause panic. This is for to educate everyone, no? So ato man karon makaupod si Doc Melvin Sanikas, no? Sa live dito sa Switzerland, Bomboan. Yes, no? Sa mga kabombo naton kay na, as you have noticed, wala kita nakasimba, nakaupod sa online mass subong sa San Sebastian, sa Our Lady of Candles Parish, but subong nga aga because ini Bombo Andrews ang simbang gabi. And this morning sa mga kabombo naton, karon alas 9:30, no? Ang takna sa aga. Yes. Mayara kita sang updan nyo kami masimba ta upod ang Our Lady of Candle Parish si Monsignor Felix Pasquin. Yes. Alright. Sige, so initanan ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong yang agad rigid lamang sa sining aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines sa subong iya nga Domingo. And Bombo Anthony, we will be having our Bombo International Correspondent direkta iya sa United Kingdom. Okay, we will be having our Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa United Kingdom, Sir Ramil Isugon. Sa piyakalinya, welcome naton. Sir, maayong aga. Upod mo si Bombo Ann, kag Bombo Andrew. Diri sa Good Morning Philippines, kaagaho naman dara sa imo sa sa United Kingdom, Sir Ramil. Yes, maayong aga dira Bomboan kag Bomboan Andrew. Merry Christmas sa tanan naton nga mga tagpalamati. Direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom. Ang oras diri subong alas 12:11 sang Disyembre 19, Bomboan. Sir, kamusta ka mo dira? Do ka mo gidya ang puwerteng pagpanalasa dara sa inyo sang Omicron variant, Sir Ramil? Yes, Bomboan, dugang 7 ka mga tao ang nagkalamatay diri sa United Kingdom angot sa Omicron variant nga kung sa din ini ang ginpahayag sang UK Health and Security Agency diri sa England.
sa kabilugan naglabot na tanan sa 8 ka bilog ka mga tawo ang nagkalamatay, may kaangtaran sa Omicron variant nga ang una nga napatay kung madumduman sa nagligad nga Disyembre 13 nga amo ato ang una nga ginpahayag ni Prime Minister Boris Johnson. Okay. Samtang naglapot naman sa 25,000 ka mga tao ang kumpirmado bumbuan kaga bumbuandro nga positibo sa Omicron variant diri sa UK. Kasunod ini sa 10,000 ka mga new cases kaina kon sang Sabadong adlaw nga na-record nga dire sa England kung sa diin dugang nga 65 ka mga tawo ang na-confine sa hospital o kung sa mga hospital. Sunod sa pahayag sa nasambit nga ahensya dire sa England. Sa kabilugan sa new analysis bumbuan kag bumbuandro nagasuggest nga ang Omicron variant amo na subong ang dominant variant dire sa England o kung sa bilog nga UK nga kung sa diin may ara ini sang 54% o kung just 54% sa new cases nga ang na-record iya sang Omicron variant ini sandig sang nagligad nga gin-testing nga sang nagligad nga semana. Sa pihak nga bahin bumbuan kag bumbuan ro gindeklarar man ni Mayor Sadikan sang London nga ang iya sini nga city yara subong sa ginatawag nga major incident bangod sa tuman kataas o kun tuman nga kadasig nga paglapta sang Omicron variant o kun ang B.1.1529 sa iya sini nga city center. Suno kaya ang Omicron is the dominant variant nga mayara ini sang 4 sa 5 ka mga nagpositibo sa COVID ang iya sang Omicron bumbuan. So amo ina ang ginatunaan subong sa ginatawag niya nga madamo nga naga-absent nga mga staff sa London kag subong man sa mga absences sa mga emergency services, nagalakip ini sa mga hospital, sa mga ambulance. So amo ina ang ginakabig nga subong nga tama ka yara sila sa ginatawag nga major incident. Sa latest nga report bumbuan kag bumbuandro kay daw ara kami subong sa epicenter kung dira sa inyo may bagyong Odette diri sa amon daw amo man ang sitwasyon no daw bagyo sa Omicron kay nagalapot kami diri sa pinakamataas pila na kaadlaw nga sunod-sunod nga gina-break namon ang record sa mga nauna namon nga record. So sa latest nga government report bumbuan o kung data nagapakita nga mayara subong sang 1,534 COVID nga mga pasyente sa London nga ara sa mga hospital o kung may pagsaka ini sang 28.6% umpisa sa nagligad nga semana. Gindugang pa ni Mayor Khan in the last 24 hours may pagsaka ini sang masobra sa 26,000 ka mga nagpositibo bumbuan nga ara sa London. So amo ina subong ang iya sini nga ginawuris bangod kay suno sa iya ang vast majority sa sini nga mga positibo kag na hospital ang unvaccinated. So sa karon bumbuan kung ibase mo sa record nag-report ako sa imo sang last November 24 ngukan sa diin duha pa lang ang amon nga kaso, isa sa Nottingham kag isa sa may Brentwood sa may about sa London. So kung imo madumduman then naulhe gali sa pagdetect ang UK bumbuan. November 19 may nag-abot na diri sa amon nga positibo sa Omicron variant. Then ang ini nga tawo by ibalik naton i-flashback namon ang history kung paano naglapta. Ang ini nga tawo bumbuan kag bumbuandro natigayon ini siya nga nagkadto sa eskwelahan, nagkadto sa simbahan, damo siya kinadtuan kakadto man sa isa ka restaurant, no, sa isa ka restaurant. So amo ina kag ang malain pa diri bumbuan kay
bangod mild kag daw asymptomatic, wala nagapakita amo ang kadasig nga paglapta kay ginapatihan nga ang isa ka tawo makatigayon ini siya nga makapalapta sang tuman kadasig. So amo ina nga grabe ang pagsaka dire kay kun ibase mo bumbuan kag bumbuandro sa mga cases umpisa sa nga nagsaka na gid sang Disyembre 15 amo ining pagguba sang una nga record kay kun ang previous record namon sang COVID new cases a day for last 24 hours ang January 8 nagalapot ini sa 68,053. So sang nagligad nga Wednesday, December 15, ang unang ginguba ini nga records naglapot kami sa 78,000. Then sang Thursday, sang December 16, nagsaka ini sang dugang nga 10,000, naglapot kami sa 88,376. Then sang Friday, na abo ining pinakamataas nga may ara kami sang 93,045 kahapon 90,000. Imagine bala kung ano lang kagamay ang UK by population nga amo na subong ang nagakatabo bumbuan. Okay. Sir, grabe, no? So, because of this, dili na ito nakitaan nga delikado man gali kay Omicron, kay iban kinambal nila do hindi man ganyan siya do kumparar sa Delta, pero sa inyo dira makitaan ang ebidensya nga nagdamong kaso, nagdugang ang mga nagkalamatay, no? So, sir, ano ang ginahimo subong kay manog Christmas pa kamo? Manog Christmas pa kita, no? So, anong ginahimo sang UK government because ang sining natabo nga perting pagpanalasa sa inyo sang Omicron variant? So far, ang amon sini nga government nagdeklarar ini sa Plan B. Amo ining pinaka-next tapos nga wala sa mga restriction, Plan B. Ang Plan B, amo ining COVID passes sa subong sa nagligad nga Miyerkules, nagpass ang amon sini nga parliament sa law, isa na kalay subong nga may COVID passes kung magtanto ikaw sa ginatawag nga certain events sa mga large nga o kung mga dalagko nga pagtilipon katulad sa football kag iban pa bumbuan. So required na ina subong. Then required man subong sa mga indoor, sa mga public utility transport katulad sa buses, taxi kag train nga magsuksok ikaw sang face mask. Then gina-required man subong ang amat-amat kami nga nagabalik sa hugot, no? Pero hindi golpe bangod kay ginabalance sila between sa economy nga hindi matamaan kag subong man ang restriction. So kag ang ikaduha pagid amo nga ginapangabay, no? Nga ginapangabay nga kung hindi man lang kinanglanon nga mag-obra ka nga ginatawag lang work from home, amo ina din ang isa pagid nga napas bumbuan nga kung gaobra ikaw sa NHS o kung ginatawag namon diri nga National Health Service, amo inang sa mga hospital nga naga-look after ikaw sa mga pasyente, kinahanglan nga na bakunahan na ikaw bumbuan. Isa na ina subong sa kalay nga ginpasar sa amon sa nga parliament diri sa UK bumbuan. Oho, perte sir, no? Pero tuloy-tuloy lang ang Christmas. I mean, ano ni ganito, ma-enjoy nyo pa ni Gapon ang Christmas despite of this, Sir Ramil? Yes, so far, ang movement sang tao, ang lakat sang tao diri sa amon daw, hindi pa man istrikto kay ginahapahayag sa amon nga Prime Minister, kay nagtapos naman ang bakasyon subong sa mga kabataan mo. Kay ang kabataan diri tanan nagbalik sa school. Kag sa una daw voluntaryo lang, imo lang yang inisyatibo kung gusto mo mag-face mask subong. Daw may posibilidad nga magagamay sa kay wala na sang kabataan nga naga-eskwela, no? Kag gina-emphasize ang amon sini diri nga professor nga si Professor Chris Witty, ang amon sini nga Chief Medical Officer sang England, nga kung hindi man lang kinahanglanon nga magsimpon ikaw, magmix ikaw sa iban nga tao, i-avoid mo gid bumbuan. So
amo ina nga ang isa man siguro ka mga matawag nato nga plus factor nga gadamo dire bangod kay wala pa sang ginpatuban sang una sang na-late kami nga mga 1 week abi nga na-detect ang una nga nag-abot dire bumbuan. Amo na nga daw ang movement sang tao sa una daw wala lang bala. So na-late kami nga 1 week. Amo na nga daw wala dayon maagapan o kung matapna nga mapahagan-hagan ang paglapta bumbuan kag bumbuan dro. Oo, sir, normally, kay dugay-dugay ka na dira sa United Kingdom, how do you spend Christmas? I mean, ang mga tao dira, paano ka celebrate sa Christmas compared nga, subong na sudlan pagid kamuya sang Omicron variant, anong kinalain? Ang sa subong kung ikumpara mo sang last year, mas hugot sang last year, no? Kaysa subong, pwede man kami kay na gani naglakat man tano nang kita sa nagkadto kita sa outlet center para sa iregalo sa mga kakilala ta sa mga ihado ta dire. So ang movement nakita namon dito sa outlet center kung sa ato na dako lang nga shopping mall, okay man wala man basta importante naka face mask ka lang. Pero according sa amon sining Prime Minister, after Christmas on December 27, ma-impose sila sa new rules sa bumbuan. Maybe amo nang ginatawag nga Plan B. Mas i-eliminate ang mixing sang tao bumbuan. Okay, sige. Sige, at least sir, no, pasalamat kami nga na-share mo ini sa amo naman nga information direkta diri sa United Kingdom. Dira nato nahibaluan nga kadelikado man sang Omicron variant nga dapat kita maghalong tanan. Pero as to the vaccination, di ba naka third dose na gani ka mo dira sa Ramil? Yes, nagalapot na sa 25% sang population sa mga adult ang nabakunahan sa booster no, o third dose. With regard sa amo sining first dose, nagalapot na kami sa 89%. Then may ara kami sa another 80+% sa amon sining second dose. Pero gina-encourage subong sa amon sining health nga mga official dire nga as much as possible kung maka-avail ikaw sang booster, mas maayo sa subong kay another protection bubuan. Actually, ginapakita nila nga mild ang iya sining symptoms kaga pero ang ano lang dira, ang problema lang dira kay madasig ini mang laton bumbuan kay by the time nga ma-detect mo according sa kay Professor Chris White, ang amon sining Chief Medical Advisor o kun officer diri sa England, nga daw kisagani daw maalang-alang ka nga makabulig ang ginatawag nga test and testing malakang ang track and trace bra kay sila by the time nga magakuha mo na ang result nakapanglato na ang tao nga imo sini nga try nga i-testingan bala kung positive sa bangod kay may symptoms siya kay within 2 days ko no sila nga magwa ang result ang tao nga nagahulat, madamo na sang nalatnan kay madasig mang laton bumbuan. Okay, sige. So with this, no, lastly, mensahe mo sa mga kauturan naton diri sa Bacolod, Negros, Western Visayas, Ramil. Yes, nagapanamay lang kita sa Merry Christmas sa tanan. Binagid dira sa may sumag sa pamilya maestral kaga sa tanan-tanan nga nagapamati sa imo programa Bumbuan kag Bumbuan Dro. So direkta kita nga naga-report diri sa may England, United Kingdom, ini si Bumbo correspondent Ramil Isugon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bumbo. Okay, maramugid nga salamat sa aton nga Bombo International Correspondent sa Ramil Isugon Perteno. Ang Omicron to sa ilaya, may mga nagkalamatay nga nagdugang, nagdamo ang kaso. So, amo ni bala, gina-remind nato nakatukaw ganin nato, especially di sa aton sa Pilipinas, sa sudlan naman kita sa Omicron variant, we have to be very careful. Kaya kung tarawon mo subong Bombo Anthony sa mga malls sa pagkadamo na tao, sa mga kundin nga mga lalagawan kadamo na tao. So, we have to be very careful. Kay normal lang
na kay December, do subong kita naka-feel, kumpara last Christmas, do subong kita naka-feel nga, wow, do may liberty ka somehow, lang nga magwa, amo na, no? Kay tungod nga, nagjutay na man ang kaso, nakapabakuna na kita. But again, we have to be very careful, okay? Sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik ta, liso naman kita, makanto naman kita sa Switzerland. Sa aton lang nga pag panumbalik. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok, ilabi na subong Time na check, holiday. 39 minutos na nakaligad sa taktang alas 8 sang aga. So mga kabombo, welcome back sa itong kapletutunan ng Good Morning Philippines. No? So liton kita sa ito nga panibago nga topiko. Kag ato manihibaloon, no? Ang isa sa mga pinasay man nga selebrasyon, no? Kung especially mag-abot ang bulan sang Disyembre, nga amo ang Pasko. No? So mga kabombo, bantayan ni nato, no? Kag pabatian naton ang preparasyon man sa mga taga Switzerland, no? Paagi sa ato ning Christmas around the world. Bobo Anthony, take it away. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. It's the most wonderful time. Kadto naman kita sa lugar sa mga Swiss sa Western, Central, kag Southern Europe, ang Switzerland. Jingle belling and everyone telling. Ang Swiss Confederation o Switzerland is sa inikalonlock country kag ginapalibutan sa mga kapungsuran sa France, Germany, Austria, kag Principality of Liechtenstein sa kontinente sang Europa. Ang capital sa Switzerland amo ang siyudad sa Bern, kaupod ang largest city sa Zurich. Ang Switzerland may ara sang federal semi-direct democracy sa idalam sang Assembly Independent Directorial Republic kag ang 8.7 million nga mga Swiss ang ginapamunuan sa ilang presidente nga si Guy Parmelin kag vice president nga si Ignacio Cassis. Bangod sang 65.5% sa kabugusan nga populasyon sang Switzerland, ang mga Kristiyano nga ginabugusan sang mayorya nga mga Katoliko. Mainit man kag malapuyot ang pagsaulog sang Pasko diri nga ila ginatawag Adventskranz. Samtang bangod nga isa sa apat ka mga official languages sang Switzerland ang German, sila ang mabatian nga nagatinamyawanay Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Okay, sige, no? So atong to kantuan, no? Live and direct sa Zurich, Switzerland. No, ko po naton si Doc Melvin Sanicas, isa ini ka vaccinologist kag scientist, no, sa Zurich, Switzerland.
Sir Doc, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Welcome diri sa Good Morning Philippines namon nga program. Kamusta, Doc? Good morning sa inyo tanan. Okay man. Kamusta ka mo da? Sige, Doc, no. So bago lang man to namo na pabati no kung ano ni ang celebration ako ng ano ni ang sitwasyon dira sa Switzerland. Pero Doc, no, and speaking of a celebration of Christmas, paano dira, Doc, kaya mostly mga taga Switzerland, kalabanan mga Christians or Roman Catholics, Doc? Well, depende sa canton or sa province. So, for example, diri sa Zurich, Protestant ning province, pero syempre ga-celebrate nga puntanan sa Christmas. So, ang areas like Geneva, for example, or Bern, ginambal sa inyo nga news feature, those are Catholic cantons, and ang ilang celebration daw mas kumaga daw mas grabe ang ilang celebration dito. Okay, so kung saan pa ba, Doc, masilin natin, Doc, Doc, elegante sa celebration basta Christmas. Oo. Pero Okay. ang ako pinaka-paborito ko, mayroon sila nga tawag nga glühwein. Okay. So wine na siya nga dumay cinnamon tapos init. Okay, during And it's a nice drink. during Tugnaw, Christmas subong. time. Well, Christmas time, subong makabaka ka na, subong mas kindihin lang damo ka baligya. Wow. Pero Doc, kamusta dira natin ang mga tao dira nagabase magalit sa religion, no, and beliefs nila dira, Doc, no, kung ga-celebrate sila Christmas. Pero mostly, Doc, mga Christians na da, Doc, kalabanan? Oo. I would say majority of Swiss people are Christians, or ang mga iban wala sila religion wala sila gapati. Okay. Oh, but Christmas is in the air na daya, Doc, no, sa Switzerland, no? Oo. All the Christmas lights are up. Tapos ara na mga Christmas markets. May ara sa Europe, di ba, mga Christmas markets, and some parts of Germany ginsarado nila kay because of COVID. Pero sa amon di bukas, as in tanan nga Christmas markets bukas. Okay, sige, Doc, no, before kita mag-change ng topic, Doc, pwede mo mag-rate ang aton nga mga kasimanwa, no, sa lingwahe dira bisang Switzerland and German sa Merry Christmas, Doc? Well, Frohe Weihnachten ang Merry Christmas in German. Yeah. Frohe Weihnachten. Pero as mentioned sa inyong feature, ang Germany damo languages Mayroon sila French part, ang Geneva is French part. Tapos ang lapit sa Italy mo ng Italian speaking part. So Bonatale, for example, in Italian. Pero Doc, ano ginata, Doc, ang Doc, saan pa bi, Doc, ang kung sa ato diri sa Pilipinas, lechon, no? Ano diri, Doc? Sa Switzerland. So, wala siguro sila sing daw lechon gid, pero ang paborito nila syempre ang daw roasted nga manok. Okay. Do mga so pa do mga main dish gid bala every time magabot ang Christmas, like that. Pork knuckle. So pork knuckle tapos cheese. Very important ang cheese sa ila. Kag wine, syempre. Okay. Sige, Doc, no? So, thank you, kid. But, Doc, no? Speaking of, you have mentioned COVID-19. So, as the vaccinologist and one of the scientists man dira subong sa Zurich, Switzerland, no? So, kamusta, Doc, ang preparation dira, no? Kay kabalo naman kami nga, as a vaccinologist, isagi kamusta may pinaka-risk go-gid, no? nga trabaho. Dira, Doc Melvin? Well, in this year, 2021, siguro naka 50 times na ako nagpa-test for COVID because it's required. And today nagpa-test ko and thank God sa tanan nga 50 test na negative ko sa COVID. So I think it's good. The vaccines are working, and of course mask kag ang public health protocols kung stricto ka nga follow ka permi, your chances of getting infected will be low. Like for example ako, I'm an evidence for that. Okay. So, but Doc, no, in speaking of as a vaccinologist dira sa Zurich, so base sa inyo man mga research and the studies, Doc, so how was it, no, kay may bag-o naman nga variant nga muning Omicron variant, Doc Melvin? Yeah, so ang bilog ng Europa nakulbaan sa Omicron
I'm not sure if you've heard nga, ang Netherlands, a few hours ago, they announced nga lockdown na naman sila liwat. Oo. I think before Christmas, kaya nakulbaan sila nga siyempre sa Christmas, mga tao mag-gather na naman, di ba? Okay. Do wala pa man amuna diri sa amon, kay although ang cases gasaka, ang number of deaths maintain man yapon nga nubo. And although ang ICUs gamba sila nga lapit na lang mapuno, I think saka naman ang vaccination rate kumbaga gin-check ko kagina ang fully vaccinated 68% na. I mean it's lower compared to other countries like Italy or Spain, but it's relatively higher compared to other countries in Europe. 68%. But ang Omicron, Doc, do ang Europe, subong ting UK, do grabe gid subong ang cases. But based on your studies, no, ang characteristics ng Omicron, Doc, doon nag-vary ini. Ano siya, may pagbago kung ikumpara sa mga previous nga mga variants nga nagtuwaw, Doc? Well, okay, ang nabalanta subong is nga daw mas transmissible siya. Okay. And it seems like there are more studies showing mas transmissible siya compared sa mga previous variants, even compared sa Delta. So that's one. Okay. In terms of severe illness, it seems, gihambal ko nga it seems, kay siguro mabalanta pa na after 2 or 3 weeks after, kung tsakto ni nga assumption, nga it does not seem to cause severe illness compared to Delta. Okay. Ano pa ba? In terms of vaccines, if you look at studies nga galantaw sa neutralizing antibodies, there is slight decrease in terms of the number of neutralization sing vaccine. Pero it's still working, and if you look at countries nga Omicron ng ilang kumbaga major variant, diba, like South Africa or Botswana, makita tang masking gasaka ang cases, ang number of deaths and the hospitalization nubo gyapon. So we can say nga the vaccines are still working. Okay. But in speaking of booster shots dira, Doc, kamusta ang sa administering dira sa nga booster shots dira, Doc? Sa base niyo man, no, sa inyong monitoring, may pila na ka sige ang nga vaccination rollout dira, Doc, no, sa Switzerland? Yes. So bali ang kaya ako gin-check ko kagina kung saan ako pwede ko pa booster. Ang akong booster ko no January pa, kay dapat 6 months after sing last ko nga sing second dose ko bali. So sa January ko mapa-booster. Pero I think almost 11 or 12% na of the population na fully vaccinated last time, na-boost na sila. So, kumbaga, medyo dasig ang boosting subong compared sa primary vaccination sing nag-start sing February or January. Mas dugay Subong dumas dasig. Kay one reason for that, I think, is nakulbaan na mga tao sa Omicron. Doc. Damo subong nga pa bakuna. But on the part as a vaccinologist, Doc, so may mga studies pagid kamo, Doc, nga possible nga makapa-weaken sa kay Omicron, or as of now padayon pagyapon ang inyong studies pagid, Doc? Weaken sa Omicron? I'm not sure about that. Siguro ang dapat lang siguro i-emphasize sa mga tao is, correct. Of course, bulbaan, di ba? Kaya this is something new. But we should remember that we are not in March 2020 nga wala kita blasing helpless, no? Wala kita sing bulong, wala ting treatment, wala sing bakuna. We are in a different place at the moment. Yes, Doc. And I think we should remind people nga, of course, we have to be careful. Correct. Diba? I mean, with COVID in general, para patagyapon sa pandemic. But the fact is, we are not helpless. So just to remind people nga, the masks are working still, vaccine working, and we have treatments. Okay. Pero Doc, dira sa may Switzerland subong, kamusta ang pagbaton sa mga tao dira, Doc? Ang pag-receive when it comes sa vaccination, may ara man nga do halos na bandok nga favor man sila nga to get vaccinated? Well, I think that was 3 months ago. Ang interesting about Switzerland, every decision nga majors in government ginabutuhan na Okay. So sila pa may referendum for every decision. So a few months ago, siguro middle of this year, meron sila referendum about restrictions, no?
closing of restaurants and cinemas and all these things. Sing time nga to, 60% of the population said nga, yes, we agree. We agree with these things para to protect the people. Okay. Tapos nag-referendum sila liwat a month ago kung support kaya po ng mga tao with restrictions in vaccines. Yes. 67% na. So nagtaas actually ang numbers yung people niya ga-support. So I would say nga majority of the people here agree with the restrictions and public health recommendations and vaccines. Pero syempre, ang anti-vax, mas gahot kina-Epirme, di ba? Sila pirme nga-demonstrate, kumbaga, mas vocal sa Facebook, mas vocal sa social media, pero mas damo gyud po ng tao gapati sa public health protocols. Okay. Pero Doc Melvin, ang mga brands dira, ano na ng present ka mga brands ng vaccine dira sa Switzerland? So, may-ari kami di Pfizer, yes, Moderna, J&J. Okay. Muna na ang tatlo. So, how about ang Astra? Kaya Astra ang iyan or nag-originate kina sa Europe man, no? Yes, ang AstraZeneca din sa UK, di ba? Wala kami di AstraZeneca. Okay, bali mostly mga US-made vaccines kiding gali ang present tara. Oo. Well, kay ang Moderna, for example, one of their manufacturing sites is here in Switzerland. And ang Pfizer-BioNTech, so BioNTech is the company that made the vaccine, diba? Yes. This company is actually in Germany, which is also very near Switzerland. Okay. Okay. But subong Doc, no, ag sa Switzerland, pero may mga lockdowns before ang inyo dira nga may mga struggles man dira subong ang mga residente dira kay because nga may pag-o naman nga variant and then doon nag-increase man ang iban nga mga cases sa iban, but may mga travel bans man dira, Doc, specific ang pinaka-strict pinamon sing bag-o pa lang bala ang COVID sing mga March, April last year. Muna ang pinaka-strict gid nga wala kami ginapagawa sa balay, makagawa lang kami once gusto naman magbakal grocery or makakato ka lang sa hospital or sa pharmacy. But starting August this year, August last year. Sala na ako sa time. So starting August last year, ay na eh. Kumbaga, of course, sa train, sa tram, sa public transport, you have to wear a mask. If you're inside the building, you have to wear a mask. But if you compare it to other countries, do mas relaxed din ang restrictions. Okay. Subok ang ginatawag nga may ara kami COVID certificate nga ara sa phone, no, nga may QR code. This is they're very strict about this, which is good. Hindi ka kakanto sa kaon sa restaurant, dine-in, kung wala ka sine. Tapos, hindi ka kalantaw sine, hindi ka kanto sa mga buildings na kung wala kasing certificate. Okay, well at least, Doc, no? Do kung saan pa ba yung imo ni imo nga yabi kung din ka gusto magsulod o kung makapadulong sa trabe nga mga establishments, no? But as of now sa imo, Doc, nga for how many years ka na taga ni Doc nga nagngara dira? 3 years. 3 years na pero sa sulod sang pila ka tuig na experience mo kitang pandemic, no, Doc? So, hindi gani 3 years para sa akon kay ang 2 years pandemic, di ba? Correct, yun. Tulong ko tigyapon. Gani, insakto. Kaya ka, imbes nga makatrabaho dahil sa tarong, tido medyo limited ang giho dira sa Switzerland kay because of this pandemic. By the way, Doc Melvin, taga Bacolod kay Doc, no? Yes. Okay. Taga Bacolod. Bacolod. Dira ako hasta high school. Okay. So, subong nga, Doc, no, nga nag-decide ka man no, nga dira agad mismo sa Switzerland, Doc Melvin? Well, diri ang trabaho eh. So, kumbaga, ang nagpadala sa akin, hindi ang trabaho. Yes. Okay. Sige, no. But, Doc Melvin, lastly na lang gid man, ang imo na lang biman nga maminsahe na lang, no, especially diri sa aton sa mga himata mo man diri sa Pilipinas, especially sa Bacolod, kag sa aton nga mga Filipinos, kay because nga ang pungsod Pilipinas man naga-prepare man for a possible case, no, sa Omicron variant, Doc Melvin. So I think ang gusto ko gid nga i-emphasize sa mga galanta o sa mga viewers, sa mga listeners
importante gid nga magpabakuna. Kay if you look at countries nga taas ang vaccination coverage, let's say for example Cuba. Cuba is a country with vaccination coverage nga lapit na lang 90%. Ang Cuba, ang ila bakuna locally made. Wala sila Pfizer, wala sila Moderna, they made their own vaccines. So it's not the brand actually, it's the vaccine coverage. Kung taas ang vaccine coverage nyo, safe kita tanan. Kumbaga, sa Cuba, ang ilang 7-day average for death, 0. Meaning wala may napatay sa COVID for the past 7 days. And this is because their vaccination coverage is really high. So, sa aton sa Pilipinas, di ba, 40-50% ng vaccinated. Yes, modera na. Sa mga galantaw na pamati nga nakulbaan gyapon, hindi na mo makulbaan kay kadamo na sila nagpabakuna and we are all okay. We are fine. So ang wish ko lang tani nga before the year ends, everyone nga sa Bacolod or sa Negros na nagpabakuna na, please convince at least one other person to be vaccinated. And in January also, please convince another one person. Correct. Slowly but surely, no, ma-reach tagin na ang point nga hindi na siya maglakta. Oo. Okay. Sige, Doc, no, mensahe mo na lang din sa mga families mo diri sa Bacolod, Doc Melvin, before kita magtakop, Doc. May ko kabalo ko may araw na sila kuryente or wala pa sila kuryente. May araw iba ng mga barangays diri sa Bacolod nga nagbalik ng kuryente, no? But base pa lang, no, may makabate, Doc, sa akon nga mami ko ara na subong kang daddy ko. They just arrived 2 days ago from Manila. So, hello sa inyo kung galantaw ka mo. Okay, sige. With this, Doc Melvin, thank you again and have a good day dira sa Switzerland and stay safe, Doc. And Frohe Weihnachten. Yeah. Dankeschön. Salamat man ka gahalong kamutan. Okay, sige. So that's it, no? Ito na batian ng isa ka vaccinologist dito sa Zurich, Switzerland, si Doc Melvin Sanicas, no? Live and direct dito sa Zurich, Switzerland. So mga kabombo, no? So naibatian naman, no? Kung ano ni ang experience siya sa isama dito ka Pinoy, especially isa man ka frontliner, no? Kaya si Doc na ma-consider man naton being a frontliner kay because trabaho ma-consider as a vaccinologist, scientist pagid kag sa mga masiliman ng health expert, no? So halin na gid mismo si isa ka health expert ang advice para sa tanan, no? Nga dapat magpabakuna na kay samtang nagadugay, nagalalang sitwasyon, may nagausbong naman, no? Nga panibagong varianta sana siling ni nga COVID-19. Time check, kasungin tayo 8 minutos na nakaligat sa taknang alas 8 sang aga mga kabombo. Standby ka po kami dugang pagkita ang mga talakayan, pero ito sila maghatag ko na sa planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sa radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw. 5 minutos na nakligad sa taknang alas 9 sang aga. So welcome back diri sa atong palatuntunan ng Good Morning Philippines. So bumuan to ni. Okay, ari na. Sige mga kabombo, standby na kamo kay ari na ang Santos nga misa. Sige, kaupod sa kay Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning. Please come in. Bombo Carla. Okay, sige no. So mga kabombo no, alas 9 subong aga no. Live ang Santos nga misa sa Our Lady of Candles. Pare siya sa pagpamunog yapon ni Monsignor Felix Pasquin. So Bombo Carla, good morning. Okay, sige. Yes, Bombo Carla, good morning.
So, Bombo Andrew, live kita diri subong sa Our Lady of Candles ang Bombo Andrew. Nagpulat-ulat kita diri no kay dugay-dugay magasugod na ang Santos nga misa. So, subong lang kita nag-patch ako sugod diri no sa nga misa 9 a.m. sa Bombo Andrew. Yes. Tungod nga simba nagkadua diri ka ako na mayara kag inamas isang 5 no subong lang kita padulong diri Bombo Andrew. Oo, okay. Pero Bombo Carla, nag-prepare na dira, no? Itong mga kuturan, mga sumilimba dira. Yes, Bombo Andrew, no? So, madamo-damo naman ang nagpadulong diri sa simbahan para magtambong sa Santos nga misa Bombo Andrew. Ito, mabala naton nga para gid sa pamilya ini nga adlaw Bombo Andrew, no? So, iba diri nagpadulong na bilog kaupo ng ila sinibilog nga pamilya Bombo Andrew. Okay, so maayo gid ina, no? So, importante Bombo Carla, maayo ang tiyempo subong? Yes, Bombo Andrew, no? Maayo subong ang panyempo, mainit subong, no? Gani. Laki kami nabatsyagan nga pag-panalitis na ulan-ulan sa subong aga. Bombo Andrew, maayo subong ang atong sini na panyempo. Okay, pero ang pamuno ang gyapon ni Monsignor Felix Pasquin ni Bombo Carla, no? Yes, Bombo Andrew, no? Igali din ni Monsignor Felix Pasquin ang Santos nga misa. So, dili nang gimudugay Bombo Andrew, no? Magsugod na ang Santos nga misa. So, ulat-ulat na lang kita na magsugod ang misa Bombo Andrew. Oo. So, Bombo Carla, kaina, no? Because of these changes, ikaduwa na ni sa nga misa. Yes, supposedly ikaduwa na ini nga misa kasi ang first pass list Bombo Andrew is 6:30. Galing kasi may misa kagaina nga alas 5. So, sa ikaduwa kita nga misa, mag-cover Bombo Andrew. Misa de Gallo kaina, no? O kung si Bangga Bibi. Yes, Bombo Andrew, no? So, si Bangga Bibi, madamo magtigay na ang nagpadulong diri para magtambong sang simbang gabi sa subong ng Bombo Andrew. Amo man, no? Madamo man sang nagpadulong diri para magsimba Bombo Andrew. Oo, sige, no? Samtang nga gina-preparar pa dira, no? So, mga kabombo, no? Subong aga na, no? Sugod kita subong aga, alas 9, ang Santos nga misa. Subong lang nga Domingo, no? December 19, no? Because of some slight changes diri, no? Sa mga schedules, especially sa program, no? Diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Carla, so mag-start na? Yes, so Bombo Andrew, wala pa gid, no? Dugay pa magsugod ang Santos nga misa. So, Bombo Andrew, ibalo na ni nato, no? By next Sunday kung ano magid ang masunod nga schedule. So, at least na magdulong man kita sa gihapon sang live nga misa sa aton sini nga mga kauturan, Bombo Andrew. No, till last Sunday na lang dason nga Domingo, Bombo Carla. Amo gani kadasig. Bombo Carla? Kadasig lang gid ang Bombo Andrew sang inadlaw. Hindi na naton mabatyagan na next Sunday is the last Sunday of the year 2021, Bombo Andrew. Correct, no? So, insakto gid na dugay-dugay makibot na lang tang lapaw natin sa kalendaryo. Ayhan. Gani, So, no? Bombo, well, kita ka ba kung sino ay Hana, Bombo Andrew, no, ang magalapaw na sa kalendaryo. Pero sige sa gihapon, bisan lapaw na sa kalendaryo ang edad. Sa gihapon, basta nagaginhawa, pangabuhi, ginaya, Bombo Andrew. Una, mo ginabombo ka lang sakto. Importante nila maglapaw, Umugida Bombo Andrew, no? So, umugina Bombo Andrew, bisan nagadugang ang atong siniya nga edad. Yes. Sa gihapon, di pangabuhi, amo ginapasalamat naton adlaw Bombo Andrew. Oo, insakto gid na, no? Bombo Carla, it's a blessing ni kada adlaw sa aton, no? Pagdugang sang edad, mutlak sang aton nga mata, pagbugtaw naton kapag mga ginaang nga hangin nga gawa sa ilong naton, kagang pagkaon nga ginatimo naton, isa na ini sa mga simple, no? Pero hindi bala mapasalamatan, no? So dapat balikan ta ginaya. Amo ni nga mga grasya, no? Kung wala ini Bombo Carla, hindi na nato makitaan ang kanami, no? Nga inubrahan sang makaako, no? Kaangay mo ma-experience nato ng init sang adlaw. Ang mahamot sa mga kabulakan, no? Yes. 'Di ba? No, ang katami sa mga prutas, no? Di ang kanon nga ginakaon naton. So muna bala, no? Mga basic lang gina sila nga mga makita naton sa palibot naton, pero halin na sa aton nga makaako, no? Yes, simple lang gina ang mga grasya, Bombo Carla. Bombo Andrew? Yes, no, simple lang gina siya ang mga grasyang nasiling ko, no? So dapat pasalamatan gina naton niya adlaw-adlaw, no? Subong di ari kita, no? Nagistoryahan kita subong, no?
So sa Yes. atong mga kultura, nari kami diri paagi man mismo sa Bombo Radio, magadulon sa inyo sang live nga sa tos kami sa dira sa Our Lady of Candles Parish kag para subong nga Domingo, mga blessed man kamo no? Kag Yes, mangina sakto, positive gid kamo sa inyo nga pananawan sa inyo man nga kabuhi subong tiniod Bobo Carla. Sakto ginaabang Bo Andrew, no? Bisan pa nga nagabay diri sa ato ng makusog nga bagyo. Bombo Andrew, makusog nga bagyo, Yes. madamo sang nahalitan. Correct. At ito na Bombo Andrew, kapasalamat kita sa gihapon nga buhi kita. Ati meara lang gidagaling sa aton sini nga mga kauturan, Oo. siguro maging save gid ini sila sa ila Correct. sini nga mga tinalay. Oo. Ati wala man kita nag-expect Bombo Andrew nga ambog ito gali ka kapin pa sa may south nga bahin sa Yes. Negros Occidental. Wala kita nag-expectar nga ambog ito gali kataason ang tubig, no? At Oo. sa subong nga wala pa gid nag-subside Bombo Andrew. Correct. Correct gid, no? Let's pray for them, no? Yes. Dalong tanis na sa atong mga pangamuyo kag kabalo kay kita subong ano tong ilang struggles dito sa Yes. mga areas nga affected ni Bagyo Odette. But Bobo Carla, no, importante ang iban ti amo ginang kabuhi, may iban nga dra lang sila kutob, may iban nga padayon gyapon, no? So Yes. sa mga otoran naton kung ano ang aton nga makit-an kag ma-experiencean subong continuehon ta lang, padayunon ta lang, no? Di tayo maguntat as long as nga nagasigi kita diri panglakaton sa kalibutan Bobo Carla. Masugod ng misa. So Bombo Andrew, let's pray for them Bombo Andrew, no? So Bombo Andrew sugod ang Santos nga misa. Good morning, brothers and sisters. We are now on the fourth Sunday of Advent, and our theme is God's way of coming. Let us include in this Eucharistic celebration the Thanksgiving intention of the BEC of Roche. We are inviting everyone to please participate actively in the singing and in the Eucharistic responses. And to start with our celebration, please all rise and let us welcome the Lord in the person of His presider. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. To solve our human problems, we have recourse to strong means like authority, influence, money, and power. God's upsetting standards are quite different from ours. To save the world, He joined us and became like us, except sin. Hence, let us recognize God's astonishing way of coming. Brethren, let us acknowledge our sins, and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries, where we feel in a special way the Lord's coming into our life. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done, in what I have failed to do, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin,
all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Pour forth, we beseech you, Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A shepherd king, born in humility, will bring peace and salvation. The first reading. A reading from the book of the prophet Micah. Thus says the Lord, you, Bethlehem Ephrathah, too small to be among the clans of Judah, from you shall come forth for me one who is to be ruler in Israel, whose origin is from of old, from ancient times. Therefore, the Lord will give them up until the time when she who is to give birth has born, and the rest of his kindred shall return to the children of Israel. He shall stand firm and shepherd his flock by the strength of the Lord, in the majestic name of the Lord his God. And they shall remain, for now his greatness shall reach to the ends of the earth. He shall be peace. The word of the Lord. Thanks be to God. Lord, make us turn to you. Let us see your face, and we shall be saved. Lord, make us turn to you. Let us see your face, and we shall be saved. O Shepherd of Israel, hearken from your throne upon the cherubim. Shine forth, rouse your power, and come to save us. Lord, make us turn to you. Let us see your face, and we shall be saved. Once again, O Lord of hosts, look down from heaven and see. Take care of this vine and protect what your right hand has planted, the Son of Man whom you yourself made strong. Lord, make us turn to you. Let us see your face, and we shall be saved. May your help be with the man of your right hand, with the Son of Man whom you yourself made strong. Then we will no more withdraw from you. Give us new life, and we will call upon your name. Lord, make us turn to you. Let us see your face, and we shall be saved. When Jesus comes, he gives himself totally to the Father. Can we say with him, "Here I am,
to do your will. The second reading. A reading from the letter to the Hebrews. Brothers and sisters, when Christ came into the world, he said, "Sacrifice and offering you did not desire, but a body you prepared for me. In holocaust and sin offerings, Bearing God's son, Mary paid her cousin Elizabeth a visit of loving service. I am the servant of the Lord. May his will for me be done. The Lord be with you And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Mary set out and traveled to the hill country in haste, to a town of Judah, where she entered the house of Zechariah and greeted Elizabeth. When Elizabeth heard Mary's greeting, the infant leapt in her womb, and Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. And how does this happen to me, that the mother of my Lord should come to me? For at the moment the sound of your greeting reached my ears, the infant in my womb leapt for joy. Blessed are you who believed that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Fulfilled. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Come to us. He comes to us in a very inauspicious way. For example, the first reading tells us that God chose the place where his son was to be born. Of God's coming. Was one. Jerusalem is the capital. Jerusalem was a big city. But God chose his son to be born in an obscure village called Bethlehem. Small place. Meaning to say, there was no fanfare. There was no fanfare. As simply as he could, the Savior of the Lord, Savior of the world, came in an obscure village called Bethlehem.
But then, remember, Bethlehem is where King David was born or lived. And it is in Bethlehem that Jesus was born. That is the way God comes to us, in a very simple, lowly, and humble way. Now, the second reading tells us, the letter to the Hebrews, being lowly, being sent, is to be a blessing. For Jesus to be sent to the world is for him to be a blessing to the world. Yes, people were offering sacrifices, but then the most and most important sacrifice was the sacrifice of self-offering. Self-offering. Even now, even until now, in our Mass, in our relationship with God, nothing could be better than self-offering. And the material things that we offer are just symbols. What is very important is that they carry with them our self-offering. Jesus did. He offered himself totally for us. And then being touched by such act of Jesus Christ, we can do no less, but also offer ourselves total self-giving for God and for being a blessing to all other people. Now the Gospel tells us of two lowly women, Elizabeth and Mary. Yes, God always chose lowliness. Lowliness. Not being boastful. Not being boastful. St. Paul would remind us, I have nothing to boast except the cross of the Lord Jesus Christ. I have nothing to boast except Jesus Christ himself. So, beloved people of God, this is the way of God, being lowly, being humble. And it chose two women. And the first is Elizabeth. From her was born Saint John the Baptist. And what is said of John the Baptist? It is this: no man born of a woman could be greater than John the Baptist. Coming from a very lowly mother. And about Jesus Christ also. His mother was a very lowly woman from Nazareth. And out of the lowliness comes the Savior of the world. Now this way of God, beloved people of God, this way of God, of coming through lowly means, has been done by our fellow men also. History would bear us out ng mga magagmay ng mga tao na daw ginahikayan lang kay amo lang ina mga kauturan. That is the way God works among us. An example, in the 1950s presidential election, there was a candidate. Now, previous to that, our national leaders were brilliant lawyers, intellectuals. But then in the 1950s,
1952, I guess, or 54 presidential elections, there was a candidate, a lowly person, mekaniko lang. That is For presidential elections, there was a candidate, a lowly person, mekaniko lang. That is how some other people sneered at him. Ay, mapadalagan presidente, mekaniko man lang ina siya. He was elected. And he turned out to be the most beloved president the Philippines ever had. Ramon Magsaysay. Ay, mekaniko man lang ina siya. Beloved people of God, in His relation with us, God always chose the lowly and the humble. And then one beautiful story, a couple in America, they were of great means in their life. They had an only child, and they went on a European trip from America. During their European trip, their only child died because of typhoid fever. The couple were so downhearted. They were of means, and when they returned back to the States, they decided that in memory of their only child, they can do something. So they went to a big university in the United States, a very big and famous university, and the couple, humble looking, but they were rich also, but humble looking, talked to the president of that university and told him the story of their only child who died. And in the memory of their only child, they are giving an endowment, a grant to that university, a certain amount. How did the president of that university react? Probably, he was thinking that the amount that the couple was giving was not big enough. It was too little for that famous university. And then what the president of that university said, well, we have enough funds here in our university. In effect, it was a rejection of that offer. What did that couple do? They left the office of the president of that university, and they decided to do something. And this something that they did turned out to be what is now the Stanford University. The couple were Senator and Mrs. Leland Stanford Sr., and their only son was Leland Stanford Jr. To the eyes of the president, here comes a lowly couple offering something. Wow, we have enough of ourselves. Now the couple turned out to be very, very rich, but they were humble looking. They were lowly looking, and now they founded Stanford University, well known for engineering. The GPS that we have now was invented by an alumnus of Stanford. The Dolby sound that we have now was invented by an alumnus of Stanford. All many other things, modern technology, have come from the alumni of Stanford University.
So we can never tell in our own dialect, huwag mo kaming smulin. Huwag mo kaming smulin. But let us not say that out of pride. No, never. That is not the way of God. But when we look at each other, let us not judge persons according to how he looks. Let us not judge persons according to his status in life, but let us judge him as a brother in Christ who came into this world as a lowly person. Please rise. Let us now profess our faith. All together, I believe in one God, The Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invincible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. with Mary, we firmly believe that God is fulfilling his promises. Let us therefore pray to the Father, saying, Lord, give us your Son. Lord, give us your Son. That the Church, God's people today, may welcome the Lord Jesus with warmth and joy in the poor and the neglected, we pray. Lord, give us your Son. That the people with their hearts set on peace may bring to our torn and divided world the perfect harmony which Jesus wanted to give us, we pray. Lord, give us your Son. That Jesus and peace, that justice and peace may flourish in our day, even in the midst of pandemic, that the needy may be filled with good things, and that there may be love and mercy among people as they accept Jesus as their Savior, we pray. Lord, give us your Son. That people who have lost the way in life and those who live in the night of doubt and fear may come to know who their Savior is, we pray. Lord, give us your Son. That those who have died with faith may enjoy the presence of the Savior in heaven, we pray. Lord, give us your Son. In silence, let us pray for our special intentions. We pray, you pray especially for your family. And also for our parish. Father in heaven, give us your Son, for we need him to make us and our world new. In him we place all our hope, now and forever. Amen. Please remain standing for the prayer for the 2022 elections. God our Father, as we prepare for our 2022 elections, we put our trust in your promise that you will send us leaders after your own heart and spirit. Lord Jesus, inspire all who seek office to be servant leaders who will put the greater good of the greater majority
especially the poor, the marginalized, and the vulnerable, above any personal or group interest. Servant leaders who will seek office to genuinely serve and not to be served. Servant leaders of integrity and compassion. Holy Spirit, enlighten our minds and hearts that we may see clearly the needs of our people and what candidates promise and their ability to fulfill this, that we choose rightly the leaders who will truly lead and serve, leaders after our own heart and spirit, leaders who will unite and lead us to do what is for the greater good of the greater majority and what is for your greater glory. Father, Son, and Spirit, you are the God of life and love, the Lord of history. Be with us in this time of preparation for the coming elections. Amen. Our Lady of Candles, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Sebastian, Pray for us. Kindly sit down. Brethren, our sacrifice Please rise. may be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for good and the good of all His holy church. May the Holy Spirit, the Lord, sanctify these gifts laid upon your altar, just as He filled with His power the womb of the Blessed Virgin Mary, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Let Lord. us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, through Christ our Lord, for all the oracles of the prophets foretold Him, the Virgin Mother longs for Him with love beyond all telling. John the Baptist sang of His coming and proclaimed His presence when He came. It is by His gift that already we rejoice at the mystery of His nativity, so that He may find us watchful in prayer and exultant in His praise. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim.
of all holiness. Make holy therefore these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Patricio, our Bishop, Vicente, our Bishop Emeritus, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters, the souls of Butch Marquez Lim, Norberto Fuentes, Nestor I. Gabalda, Raimonda Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Fernando Custodio, Florencia and Isabel Custodio, Jojo Ramirez, Martha Angela, Juanito and Pasita, Edwin Reyes, Ann Heraldo Tomazar, Merly Dilig, Jorin Himenea, Maria Teresa Lebradilia, and the souls in purgatory who have fallen asleep in the hope of rising again, bring them and all the departed into the life of your presence. Have mercy on us all, we pray, and grant healing to Carmen Pareño and to everyone who needs recovery, to everyone who needs healing, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph her spouse, with the blessed apostles, and with Saint Sebastian and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. The Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say,
us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, and by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ was said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever." Amen. The peace of the Lord be always with you. And with your spirit. Let us offer peace to one another. Peace be with you. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. The body of Christ. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most blessed sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. From the grave.
Please rise. Let us pray. Having received this pledge of eternal redemption, we pray, Almighty God, that as the feast day of our salvation draws ever nearer, so we may press forward all the more eagerly to the worthy celebration of the mystery of your Son's nativity, who lives and reigns forever and ever. Amen. Please kneel for the Oratio Imperata against COVID-19. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted, may they be restored to health. Protect those who care for them, grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God and forever. Amen. Our Lady, help of the sick, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Raphael, the Pray for Archangel, us. San Roque, Pray for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. San Pedro Calungsod, Pray for us. Saint Sebastian, Pray for us. Our Lady of Candles. Pray for us. Kindly sit down for some announcements. We would like to express our gratitude to the sponsors of this Mass, the BEC of Roche, and to you, our dear parishioners. Thank you so much for joining us in this Eucharistic celebration. The schedule of Masses. This afternoon, we will have our regular Mass at 6 p.m. And our Aguinaldo Mass from December 20 to December 24 will be at 5 in the morning. The sponsor of tomorrow's Aguinaldo Mass will be the BEC of the Community of Hope and Call and the San Lorenzo Ruiz Auxiliary. On December 24, the Nativity Mass will be at 7:30 in the evening. December 24, our Mass will be 7:30 in the evening. Please rise. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go forth, the Mass is ended. Thanks be to God. Kung inyo na notisyahan ang aton nga choir, they sang with gusto. Amo ina ang manifestation sang aton nga self-offering, like the self-offering of Jesus in our liturgy. Ang ilang role is to sing, and they sang with all their heart. Ang aton choir, palakpakan naton sila. Ang siyang sa mundo ay tumubo.
Okay, sige, no? So, there you have it, no? Bombo Anthony, si Bombo Carla sa piyak nga linya, no? Ang pagtapos ang aton iyang Santos nga misa subong sa may Our Lady of Candle Parish, no? Sa subong iya nga aga. So kung manotice ninyo sa aton iyang mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, nauluadlawan kita sa aton yung misa sa supposedly schedule sinira sa isa aga or 6:30 in the morning, no? Sa aton yung mga kauturan, misa sa alas 9 sa aga because or bangod ini sa aton yung mga kabombo tungod ini siya sang simbang gabi, no? Kay man kaina may alas 5 sa agang misa, no, sa simbang gabi, no, sa aton yung mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Okay, so subong sa aton iya nga mga tagpalamati sa aton iya nga mga kauturan, ang Our Lady of Candles Parish mas mayugid nga every Sunday kasimba kita sa aton iya nga mga kabombo, no? Very very important ini siya nga makasimba kita ang pagpasalamat naton, no, sa Ginoo, no? Sige. So sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, balikan naton, no, sa sining pagtapos sining Santos Misa. Balikan natin iya mga kabinan ang Our Lady of Candle sa parish, no? Pupod sa kay Bombo Carla May Defensor sa subong iya nga aga. Kay Manti subong ho kung tanawon nato ng kalendaryo December 19 sa mga kauturan ta. And it's 6 days mga kabinan, no? Anong ka diyas na lang kag magkaselebrar na kita iya sang adlaw sang Pasko, debla. So 6 days to go and we will be celebrating Christmas, no? So na perfect ang simbang gabi. Kalabanan wala tungod nga sang Friday sa paglaslas ni Bagyo Odette, no? Why na nakasimba, sino man ato makasimba kay grabing huyop sang hangin, no? Porte ka hangin, ka delikado. So kalabanan wala. Although mayara gid nga pipila nga nakakadto sa simbahan, but that's okay. Kung hindi taman ma-perfect iya mga kabinan ang simbang gabi, why man iya sang problema, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. What is important nga ang pagpangamuyo naton, ang hugot naton nga pagtuo. No, so sa aton nga mga kauturan, no, it doesn't matter anon mo naka-perfect ang imo sining simbang gabi kung ano ni pagtawag, anon mo ka perpekto ang imo sining nga simbang gabi sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo kung ano ni gani pagtawag man kung why ka man nag-concentrate, no, why naton ginapangabuhi ang aton iya nga ginaano ni pagsimba, pagpangamuyo naton sa piyak nga linya. Balikan naton si Bombo Carla. Bombo Carla? Yes. I'm trying to diri sa gitapon sa Our Lady of Candles kaga pag-ulan din natapos ang Santos nga misa ang katupod na diri sa si Monsignor Felix Castillo. Father, good morning. Kamusta? Pagaman, kamatapang ng kabunggo, buwan, Ngayong aga, Father. Tawag-tugan ako sa Ginaldo sa gihapon na mga tao na ito nag-Facebook, nag-remove sa Ginoo sa pagsimba. Preparasyon para sa iya kapagkatao. Kakaroon na Domingo, kapanak na Domingo sa Advento, last Sunday before sa pagkatao sa ating Ginoong Kristo. So, point out isang aton sa ating Word of God ang pagkarit ng Ginoo diri was in a lowly state, no? Pagpainubuson, pagbubukas natin, hindi pareho ng mga ginagawa sa kalimutan. Lowly and humble. So, karami may ina na pagpapasya sa aton na in our life, sa ating relasyon, sa isa sa isa, we must be humble and we must also have that attitude of being lowly. Kaya kapag sa matugod, ang tanan nga sa aton, wala makita sa ipagdag sa niya, grasya tanan sa mahal na Diyos. So, ang pag-abot ng Ginoo na kanila sa aton, nasulda sa pagpamabuhay. Lowly and to be humble in our life. So,
Buwan naman na noon, naging magkaiba sigong, no? Nemo siya sa paskin, no? Sa atong tanan na Bongbong. So, pagkakamusta man ang pagkakigay, isang kabigay. At maayong kaigit kay sa gihapon, madamo ang mga tao nga nagadugok, no? As in all churches, nag-aawal sa mga tao. Salamat kita sa ating local PNP at mga tanong kay ara sila pirme nga nagabantay just in case something untoward might happen. So keep the peace, no, sa palibot naton. Salamat sa Diyos, tanan was going on smoothly and peaceful ginang pag-celebrate naton sa Aguinaldo Masses. Yeah, so Father, thank you so much. Congratulations. So, kilala na kag Christmas na, Father. Kilala siya, bete, kalamanan nasilima sa bisa sa pagkatawo, binatimprano pa, no? So, diri sa Our Lady of Candles, schedule sa bisa sa pagkatawo, alas 7 sa gabi. Alas 7 sa gabi. Sa datong adlaw, holiday obligation na, holiday obligation, so regular na sa magpapadayon ba? So, 7:30 sa 24 sa gabi. Sa Christmas, yeah, Father, 25. Ate, diri iya, pasulbod naman alas 3 sa aga. Ang atong alas 6 sa aga, pareho sa kinagda, no? Pero sa all other churches, pinasulong din ang regular. Thank you so much, Father, no? Salamat sa pag-katagmansan. Thank you so much, Father, for everything. So, bambuan na po ito, no? Si Monsignor Felix Pasquin, may schedule siya nga dimension. At the same time, sundon siya po nila ang schedule. No? So, madaso naman niya. Ilad daw po po. Bombo Carla, ano kadamo ang mga sumilimba sa Supreme? So, bambuan na madamo ang mga nag-simba, no? Bisan ng taon na po na bambuan ang Bombo Carla? Bombo Carla? Bomboan. Ano na bomboan ko? Kasi na. Alright, sige. Okay naman, no? Okay naman kita dira. Bombo Carla? Yes, sa bomboan. Ibigan dito sa Okay, sige. Okay na lang. Sige, salamat Gid, no? Sa direkta sa Our Lady of Candles Parish, si Bombo Carla may defensor, no? Sige, sa mga kabombo naton, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, diskusyonan naton dugang pagid nga mga topiko kag kung makalusot ang aton nga signal, no, mag-update kita particular dito iya mga kabanan sa may syudad sang Sipalay, no, Bombo Anthony, sa nagapadayon iya nga rescue operation dito. Grabe, no, subugid ang sur nga bahin sang probinsya amo gining naapektuhan sang bagyo, no, bagyo Odette diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, Southern Negros, Kabankalan, no, and sa iba't pa mga bahin sa aton iya sang probinsya sa Negros Occidental. So i-update ta kamo sina, no, i-update namon kamo diri sa aton sa Bombo Radio. Sa aton lang nga pagpanambalik. Stand by. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, no? Subong niya nga aga kadto kita na i-update ta kamo sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Sus puwerte nga epekto sang sang Bagyo Odette. Grabe. Di may mga casualties gid kita, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Isa sa mga badly affected, debero naton pila sa mga badly hit gid ya affected sang Bagyo Odette. We have Kabankalan, Ilog, Kawayan, Sipalay. That's why today, yara gid dito si Bombolyan ni Zil Minardo agot ihatag sa aton anong pinaka-latest update. Kamusta ang syudad sang Sipalay? Kamusta ano nang pinakaulihi nga sitwasyon? Anong pinaka-latest na sitwasyon dito? Bombolyan ni Zil Minardo sa piyak nga linya. Bombo Zil, maayong aga. Yes, Bomboan, maayong aga, padulong sa kasubungan sa syudad at San Sipalay, Bomboan. So, nalabyan natin ang pipilaman sa mga syudad sa municipalidad ng Bomboano. Una-una na diri ang Kabankalan City, Bomboan. Yung sa diri natin na hibaluan na madako man ang halit nisang bagyo nga Odette. Kasubong man sa Ilog o sa Bandwa, Bomboano, madamo kita nakitaan na nagkakatumbah nga mga poste, mga kahoy, Bomboan. So, sa diin na may mga parte pagid sini sa panuwas ng ilog nga may tubig pagid although nag-subside na ini ang tubig, Bomboan. So, dito sa panuwas ng ilog aton man natukiban nga may kakulangan din sa pagkaon kaga sa tubig ang mga pumuluyo kung sa diin dito ang evacuation center sa may gymnasium sini sa panuwas ng ilog. So, nagapila dito ang mga tao para makakuha man sa tubig, no, nga amo ini ang inno na nila Bomboan sa gamit mga palipo, no. So kalabanan dito nawadan man sa nga puluyan, no, may ara kita nga na interview Bomboan apang may kabudlayan kita nga mag-attend gid sini sa ilang man nga mga video o mga voice clip dira kay nagadula-dula ang signal Bomboan, no. Para kay niya nagid nga diri na kita sa may Kawayan taga medyo may signal na kita Bomboan. So kamusta ang Bombo Zil? Kamusta ang Kawayan subong samtang nagalabay ka mo dira? Anong ila sitwasyon? Bomboan kung tan-awon nato, no, maanggid-anggid ka man sa gihapon na Kabankalan City, Ilog kag Kawayan. Okay. Kung malabyan naton ini kalabanan man damo sa nagkalatumbah nga mga kahoy kag apekta
limitado gid ang tanan nga syudad kag munisipalidad a Bombo sa pag-usoy naton diri padulong na sa Sipalay City. Oo, ang mayo lang nakasignal kasubong no kay ang pinakabudlay gidira sa sina nga mga ginalabyan yung lugar Kabankalan, Ilog, Kawayan, Sipalay ang signal meaning sa telecommunication ang signal naton bala sa cellphone, sa communication line tamaan kabudlay Bombozil? Correct gid Bombo wala pili sa Messenger man ini. O nasa diin nga social media Bomboan sa True Site sa True All man no may kabulayan gid kita sa pag-communicate sa subong sa Bomboan samtang nagapadulong kita sa mga syudad at sang Sipalay no malabyan ginaton sa kada munisipalidad kada syudad man nga grabe ang epekto sa nga bagyong Odette no may mga interviewing kita dito kung sa diin nagapangayo gini sila sa nga bulik kay medyo may kakulangan naman sa subong no sa mga trust funds sinisang local government unit since na end of the year hindi ko buwan na so hindi kin manigar nga ang subong sa nga kada LGU is manugubos na Bomboan so kung may ara, mga mayo, kabubuton sa Bomboan, yung mga donar, sa mga kauturan natin, so pwede hindi sila makakontakt sa may local government unit sa mga kada syudad at kada munisipalidad Bomboan. So meaning, ang pinaka-immediate nga kinahanglanon based sa mga nalabayan nyo dira nga lugar, halin Kabankalan, Ilog, Kawayan, padulong na kamo sa Sipalay, Bombozil is gidya, pagkaon gidya, panapton, yes, amo na siya? Bomboan. So, may mga bayo pa sila Bomboan, no, Kaluyan, may bayo pa. Pero ang ginapangayo lang ginila sa subong nga Bomboan, bisang pagkaon lang gitanay kag tubig nga mailong kay amo gining ang basic needs no para sa survival sa mga kauturan naton. Kay nag-aayo gid sila no sa ila sini sa parte sang Kaluyan nila nga biskan nipa na lang niya kada hayop-hayop ni Bomboan o nakubo no matinguhaan man sila nga mabuligan nga mapatindog ni liwat para sa pagpanugod nga nila sa pagpangabuhi ko pa. Amo ginang pinakakinahanglanon gid subong pagkaon gid ja puwerte no. Subong blackout gid ya. Yes, so correct ka Bomboan blackout gid so grateful ini Bomboan ang may mga genset sila, may mga generator. So, mula na galing nga Bomboan, although nga brown out. So, dito sa may banwasang ilog na may charging station na dito, kagadamo dito ang nag-augment naman na Bomboan, no? Kasubong sa nga Filipino Coast Guard, kaga sa parte man sa mga army ha Bomboan sa nalain-lain man nga batalyon o na team sini Bomboan no? Builog ito kagaya sa party naman na sang Kawayan na Bomboan sa nagari-packing dito kabulig ng yapo ng PCG kag ang Armed Forces of the Philippines o kanang Philippine Army Bomboan. Parte no, kasubo di katama ang recovery sini mati madugay-dugay pa no pero ang gapanawagan gid gani ini mga pumuluyo ta subong kay ti syempre ang government effort araman pero ang pinakakinanglanon tuod nga mga pagkaon kay amo nang makitaan man naton gani sa social media Bombozil no ang ilang mga himata bala gapanawagan gid ni sang mga pagkaon nga mahatag sini iya nga mga lugar. Yes, correct kaya Bomboan, no? So, kung sino, manigid ang ginapanawagan natin, miskal nga kita mismo nga sa waragwaga na Bomboan, nga concern hindi kita sa aton nga mga kauturan, manong nga tanit may maghatag, maniniluwas sa local government unit, o kung sa nag-augment man yung SWD, kang ibang pang ahensya sa gobyerno. So, kung may mga sulusubra, malanit Bomboan, no? Pwede gid sila makadonate sa aton nga mga kauturan. Bombozil, subong, samtang gabiyahe ka mo, ara na ka mo sa Kawayan, subong, ano ang sitwasyon? I mean, gaulan or ano? Subong Bomboan, maayo gid ang tiyempo na mainit sa Bomboan. Kagini ang sa dalanon nga aton malabyan. So, kasubok gid tanawon na Bomboan kung sa diin ang mga panimalay ni may ara nga mga totally damaged, may partially damaged. So, sa Bomboan may ara gid nga natumba nga balay, wala na sang atot. Kahit sabihin, ang mga kalabanan man sa mga panggaroy sa Maybay is light materials, no? Kahoy, mga nipa ang human, kasubungan sinita nga Kawayan na Bomboan. So, mayo lang gini, no? Ang nakasalbar. Bisa galing sa may banwas ng ilog Bomboan, no? Sa may ara to story, malapan-lapan gini ni. Ining first story sa sila nga balay na nalagpot gid ang atot. So, mayo lang ni, may duwa ka story Bomboan, kaya pwede nila makakwat pababaw nila mga gamit. Pero ining mga
nanubuan gid no amo ini ang kaluluoy gid sa subong ang ilang sitwasyon Bomboan. Grabe no. Ang aton nga tagipusoon balati do nagadugo man o do ginakumos man ang dughan mo bala nga makita nato ang sitwasyon di bala sa aerial survey gani sa aerial nga pagtan-aw sa area bala sa sini nga mga lugar bala sa Southern Negros sus grabe nga pagbaha no perti gid siya ang epekto that is why nga masubok gid kag makaluluoy ang aton dira nga mga kauturan Bombozil and sa mga kauturan nato ang pinaka-immediate gid subong nga kinahanglanon especially sa sur nga bahin sang probinsya is ang pagkaon gid kag tubig. Correct gid Bomboan no kag kadamo gid sang nagapadangat sa aton subong mangayo update diri sa Municipalay City Bomboan. Ang tagid kag dapat kaluyan man nga may signal kita dito karon no mangita kita kay tido kabudlay dito man sang sitwasyon Bomboan wala man sang kuryente sa amo lang ginatani aton nga ginapangamuyo man nga may signal dito at least may mga pamilya bala sa Sipalay City Bomboan hindi man magkahangawa kon magkabalaka kay may mga reported na nga casualties kag mga missing may mga injured man diri tabahin sang aton nga mga kauturan Bomboan. At sakto na Bombozil, especially halin pa sang Friday, no, sang pagtapos naglaslas si Bagyo Odette, nagapinanawag sa aton diri sa Bombo, maski sa personally nagapanawag sa aton nga kamusta, anong update sa Sipalay kay why gid kami may makontak namon nga mga himata, ti kun ikaw bla ang pamilya, sus grabe man ka gapukwat-pukwat ka man perti man imo paminsarong kano natabo to sa imo nga pamilya kay hindi mo makontak. Yes, correct kita Bomboan kay kita ginatinguhaan ta man nga ka-response kita sa ila Bomboan lusod sa aton man nga masarangan kay ti bisan sa diri may kabudlayan kita magkontak kay amo gani na siling naton ang mga otoridad man diri Bomboan no kag ang natungdan wala gid man sa communication no kadto man dira sa aton o kana sa iban pagid nga kinanglan mga sa update sa Bomboan. Bombozil subong exact mo nga location diin kaged. Ano ni nga lugar nga may signal pa? Sipalay na Bomboan, no? So, Sipalay ka na? Nasa syudad sang Sipalay, Bomboan. Approaching na? Sa proper sang Sipalay. No? Okay. Sa Sipalay City, Bomboan. So very good. May signal na dira sa Sipalay City. Yes, sa Bomboan may ara na signal, no? Taluyan, may ara gid nga signal ha, pero amo rin ginapangamuyo man ang Bomboan nga karon, no? Mas malami kung maka-Viber ako na live kita para makita din natin ang sitwasyon dito sa syudad at San Sipalay. Pero subong Bombozil, hindi ka gid dya makasulod sa sa internet, wala ka connection gid ya. Gailang gid siya Bomboan ang internet connection ko so akalang gid ang 4G Bomboan. Sige lang basi may area kamudera nga maplastaran bala makaplastar ka kay ti mobile ka pa man subong no basi pa lang no makasignal ka kay nami gid tuod nga ma-check naton or makit-an naton or makasend ka videos photos no sitwasyon dira sa Sipalay pero samtang ara ka subong sa Sipalay proper anong makit-an mo sa palibot? Yes, so mahambagit na Bomboan nga devastated diri ang sitwasyon at subong sa syudad sang Sipalay no ikumpara naton sinihalin dira sa Bacolod butong di sa may Southern Negros Bomboan so ang mas natamaan diri sa may syudad sang Sipalay Bomboan. Like mga mga buildings ano nang sitwasyon mga balay mga kahoy Bomboan no so kadamo gid nagkalabanggi ang nagakaralukat ini ang mga poste man may ara pipila nga nagakalatumba kagamo ning medyo madamo ang totally damage nga mga panimalay diri sa syudad sang Sipalay. Ay, no, kadamo nagapost sa social media mga palangabuya nila. Bombozil nagkalawas agnagin pang-anod ni Odette. Yes, correct ka Bomboan kagapon sa pag-aerial inspection sinibala sa Philippine Coast Guard makita gid diri nato na Bomboan kung sa diin ining mga pananom no nga humay katubuhan kasagingan na Bomboan sa nagkalahapay gini upon nagakalalukat which is medyo mabudlay na nga bawikon pa sa mga kauturan naton nga mangunguma Bomboan kag dira gani sa syudad sa Bacolod ng Bomboan no ang mga amayara daya isa ka manukan man which is milyones man ang naperdis ni tungod sa Typhoon Odette. Amo gani man ti Sipalay after Sipalay ano ni gani after Sipalay Bombozil?
Hinubaan, may nagapamaahay. So, Cartagena, Pulipapa, dito na punta-punta na siya Bamboan. Oo. May nagapamangkot. Paya mo kung mapahinubaan pa kita, we will try, no? Pero si Bombozil, ma-report nila sa may syudad sa Sipalay. Kaya may mga nagapamangkot sinisaton bla Bombozil. May mga kaparyentihan, mga pamilya ni sila nga. Ato, ano pagidayhan ang hinubaan, no? Anong balita dito? Yes, ano gida Bamboan, no? So kung matingaan ta karon kung may traffic nga Bamboan, so kung pwede naman ang makasakay dito pakadto sa Libaan kung makabalik naman sa Sipalay dayon. So tinguhaan ta nga makalakbot man dito sa may parte sa Hilabaan Bamboan. Oo, ang ilan nga mga himata nagapangayo update sa aton sa Bombo Radio. Sige lang, we will try our best, Bombozil, pero subong mayo naman kay gatilha why na dira gaulan sa Sipalay, and kamusta ang may makitaan higita nga mga rescue efforts or nabalang ginapabangon ng tanan nga mga nagkalatumba, ano nang sitwasyon dira subong? Diri Bamboan sa pagapadulong naton so daw halin dagani sa may syudad sa Bacolod sa may parte sang Binalbagan Himawailan so daw wala ko may nakita kami patigayon sa nga clearing operation siguro Bamboan tama kadamuon bala so daw hindi din arapalan subong sa nga kada NDRMO, kada CDRMO Bamboan nga katapos nga clearing operation. So, good news man sa mga kauturan naton Bombozil, kay after nyo si Palay, makadtogid ka mo hinubaan, no? So, bauti, pasalamat gid kita sini sa mga kauturan ta, makahatag ka Bombozil sang update, kabay pa may signal ka kung ara ka gid sa pinaka-southernmost portion na sang Negros Occidental ang hinubaan, Bombozil? Yes, sa correct agad Bamboan. So, kabay pa nga may ara agad sa signal Bamboan dito sa may hinubaan para maka-update agad kita sa mga kauturan sa nga nagakabalaka naman sa ilang mga pamilya o kung himata Bamboan. Kasi amo ning ginahambal sa nga diri nga parte ya daw natampan gid as sila Bamboan. Mo gani. Gasaludar kita Bombozil, no, sa Philippine Coast Guard, no, Negros, Bacolod, and mga nationwide nga wala gid nagapabaya, no. We're ano bala, pasalamat kita although para sa ila kumbaga ti responsibilidad maninila pero kung makitaan bala nato ng ila effort why gid ka pabaya, no, so pasalamat kita sa ila sini Bombozil. Yes, sa correct kada Bamboan, no, nasaksihan pa gid so mapaano ni sila magabulig sa aton nga mga kauturan, no. So sa kabantala ng gani Bamboan na kasugo lang kamatian nga istoryahan sila nga tinapay lang ni Anila ginakaon tungod wala kita nag-expect na sa dito pag abot sa may kabantalan kagabiskan di nga parte diri sa may Negros nga wala gid sa nga balaklan sinisang pagkaon ng Bamboan so ang circumstansya sinibala sa nga bagyo Bamboan so wala ginapretarahan kag wala gid expect nga amo ginigali sa grabe ang halit din. Oo, ang Philippine Coast Guard nag-aerial inspection pagid sige. So sige lang ang aton yung mga kauturan hopeful nga kabay pa may signal ikaw Bombozil pag abot karon sa hinubaan sige lang ma-update gid kita. Anyway, Bombozil halong kamo dira ha, halong gid, keep safe gid. Bombozil? Yes, Bamboan, kung natin karon sa dugang mga update kag informasyon. Bamboan, ano yan so ang balita gikan sa Patrol. Ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo, no, sa update sini direkta sa Southern Negros. Grabe Bombo Andrew, no? Ang pinaka affected gid subong ang sur nga bahin sang probinsya. Correct. Imagine sang Friday nag-update kita. Pila pa lang to hasta sa hapon, pila apat. And then nag-ano mang patay. This time 8. And damo pa mga missing pero ginapangamuyuan ta hindi na ni magdugang. Correct. Amon abi tagani ya Bombo Andrew do why magid may napatay kay Bagyo Odette no after sa to sang Friday, but unfortunately grabe gid kaliya. Why kita ya kay balo because hindi man kita lagi-lagi tumak-update kay why na to signal mga Sipalay, Ilog, Hinubaan, why gid just signal sus pagwa sang report ya 28 mga nagtaliwan. Amo na kasubo and to think nga lapit pa Christmas, no?
subo gid ni kay Bagyo Odette pero ginapangamuyuan ta hindi na ni madugangan pa. So si Bombo yan ni Zil Minardo ang patrol, ang bombo nagkanto gid dito dito sa area. So ang mga nagapangayo diri sang update, we're hoping and we're praying subong si Bombo Yadi ara sa syudad sang Sipalay may signal pa man. Pero unfortunately, hindi lang gid siya maka-Viber, hindi lang gid siya maka-video. Tungod ga error gid yang data. So pero basi pa lang maka-plastar no para gusto naton makita man ang lugar no dito. Kaya mong ginahulat especially sa mga himata nila nga diri sa Bacolod, sa pila ka bahin sang Negros, sa Manila or mangin sa mga abroad no. Amo ning that's why nagapangayo sila sang update sa aton. But we will try our best no. Sige. Susubong iya nga gaya rin ng mga bisita no sa piyak nga linya pero kinahanglan mag commercial diretso na ta Bombo Andrew. Kita hiyari na sa piyak nga linya ang mga bisita naton sa subong iyang agad diri sa aton iyang pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Bombo Andrew. Yes, Bombo no. So ato man ni makapod subong sila ni Sir Butch and Doc Romela Tiples Ruiz no. Si Sir Butch Bomboan siya ni ang PIO sa Pula and the hub manager of Bagani no, with the Doc Romela Tiples Ruiz no. So ato man ni Bomboan talakayon kaupod sa ila ang World AIDS Day no. So may nagligad nga simana may event is labong buwan nga patigayon sa isa ka mall mga isa makasimana ning ang ining event. But this time no, so ari disla para mag-share man sa aton kag to spread awareness man bomboan sa aton nga mga kauturan no nanungod sa sinasiling nga HIV or AIDS bomboan no. So ari sa piyak linya aton na ni welcome si Sir Butch and Doc Romela Ruiz Tiples. Ma'am and sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio. Kaupo niyo subong si Bomboan and Bombo Andrew. Ngayong aga sa inyo tanan, Bombo Ann and Bombo Andrew. Salamat yun sa pag-imbitar sa amon diri sa inyong radio station. Okay. Sir Butch, no, good morning. So, salamat gid sa imong syempo and also with Dr. Ruiz Tiples. Doc, good morning. Good morning. Good morning sa inyo. Yes, Doc. Thank you sa imong time, no? Opportunity. Yes, oo. So, Sir Butch and Doc, no, mauna ko na kay Sir Butch. Sir Butch, nagpatigay ka mo last week, no, sa World AIDS Day. Especially sa isa ka mall diri sa aton sa Bacolod. Sir Butch, mga ano ini kalawig, no, kag sino diri ang sa likod sa sining event Sir Butch? So, ini siya nga question, ini siya nga event ginhiwa to commemorate World AIDS Day. No? So this was held last December 4 to December 12 at the SM City Bacolod. Ini siya nga event in collaboration with a lot of different organizations diri sa Bacolod nga ang ila advocacy is to help spread awareness and education sa HIV, no? So one of that is Pula Organization, and then we have Bagani Community Center, we have Banaag LGBT, we have JCI, we have the United Drug Med Reps, we have the Association of Medical Technologists, we also have the staff of Corazon Locsin HIV AIDS core team and a lot of others, and of course the doctors, the infectious disease doctors led by Dr. Ruiz. Okay, sige Sir Butch, no, but except sa inyo man Sir Butch, also with team ano, sumali Sir Butch, mga pila ano gini kalawig, mga for how many days ini gani?